Mayong hapon mga kapuso, mayong hapon Adrian. May hapon man George sa nagapanguna nga balita, baho nga daw sunog na panimahuan sa duha ka bubon sa isa ka compound sa Arevalo, Iloilo City. Mainit nga temperatura sang tubig na tukiban sa ginpatigayon nga inspeksyon. Si John Sala may nagaratsada nga balita. Duwa na kasimana halin sa napanimahuan ni Manang Helen ang makatilingalang nga baho sa ila compound sa Barangay Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City. Kasubong bala nga daw sunog nga butang ang ila nahaklo. Nagdugang pa sa ila pagkatingala sang nabatsyagan nga kasubong nga nagainit ang tubig nga ila ginagamit sa pagpaligo kapag panglaba nga halin sa duwa nila kabubon. Kag ang baho nga ila nahaklo didto man halin. Mainit. Daw, Kung i-ano nyo sa lawas, so mainit din siya yan. oo, hindi man na, pero hindi ka nablakagwanta, bala sa init yan nablahaw. Bangon sinina ngayon na sila sambulig sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sang Sabado gininspeksyon ang duwa ka bubon. Pati taga CDRRMO. Nakapanimahaw man kang nakabatsyag sang mainit ka temperatura sang nabuksan na ang semento nga tabon. Dito naman na-identify na medyo nubo ang concentration sing oxygen naton kag miyara kita na-read na hydrogen sulfide. So after that, ventilate malang namon kag nagbalik sa normal ang level. Kahapon nagbalik sa lugar ang mga personnel sang CDRRMO para magpatigayon sang water test. To check the pH levels in water kag to conduct the gas monitoring liwat, which is subong normal naman. Nag-coordinate kita kay Senro naton tapos kay DNR, EMB. Nagabiso na ang CDRRMO sa tag-iya nga pwede na magamit ang tubig sa bubon. Habang nagpaiway na lang anay ang mga nag-i-star sa compound, samtang wala pa natapos ang investigasyon sang DENR. Hindi naman nila gamiton, para buwas, ma-sure na namon nga okay na ang to water. Upo at Carumel Porquia, John Sala. Anaga, Ratsada.